Lokal nga panguluhan sang Malay Aklan, wala nagakangawa sa ginreport nga presensya sa mga sinkhole sa isla sang Boracay. Pagsulod sa mga turista sa isla, hindi apektado. Inigitutukan ni Julius Belacaol. 2018 pa sang nahisayran ni Malay Mayor Frulibar Bautista ang ginaalgar nga sinkhole nga yara sa isla sang Boracay base sa pagtuon sang Mines and Geosciences Bureau. Halin sa 798 sang among nga tuig, ini ang nagsaka sa 815 base sa pinakaulihing nga report sang ahensya subong nga 2022. Sa Boracay nga kesya, bala naton ang Boracay abe ay damo nga areas na nga limestone. Bala man nato pag limestone, may mga buho-buho na siya, George, no? May mga crack. At yung tawon ang mga report na itong ina-assessment, ang mga buho, ang mga giob, no? Mga giob, ang mga balon, mabun, bala, na-include sa ilang assessment nga sinkhole. Amo gani nga wala nagakahangawa ang alkalde. Base gani sa yan na obserbahan, wala man sang insidente nga may nalusod nga parte sa Boracay, humalin pa sang una. Ako ng tao sa Boracay, maway ko kabati, abi na nga may balay, na nahulog o nag-crack ang mga buildings nga regarding sa sinkhole na nagdamo nga nag-agi nga mga linog. Why gina report na abi nga may nag-crack na building o may nahulog o may nag-stag ng mga ground floors. Sa pihak sining report, hindi naman apektado ang pagsulod sa mga turista sa Boracay. Well, total ng tao man, waman kaya nag-dinkis ganyan, dali na tumabot ang 6,500 nga ang carrying capacity, kaya 6,200 ang arrivals for 2 days eh. Gintinguhaan sa news team nga makuha ang bahin sang MGB. Apang suno sa Chief Geologist sini nga si Engineer May Magarso. Wala sila sa pahanugot, nagikan sa ila central office. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Belacaol, 1 Western Visayas.